Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hangga't ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hangga't ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hangga't ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hangga't ako'y nabubuhay. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng
Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga utod ko kay Kristo sa nahuuna nga adlaw sang bagong bulan sang Marso. Aton i-welcome ini nga adlaw nga may dako nga paghigugma, pagtuo kag paglaom sa grasya sang Dios. Ang Ginoo among akon kabakod, ginlikaw ni ako sa katalagman, ginluwas ni ako kay iya ako nahamutan. Mga muyo kita. O Ginoo, tuytoyi ang lakat sang kalibutan, kag ihatag sa imo simbahan ang kalipay kag paghidait sa pag-alagad sa imo singhilway. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 28, tubtob 31. Si Pedro nagsiling sa iya, "Tanawa, ginbayaan na mo ang tanan agud magsunod sa imo." Si Jesus nagsiling, "Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Wala sing bisan sino nga nagbiya sang puloy-an, ukon kauturan, ukon ginikanan, ukon kaanakan, ukon kadutaan, tungod sa akon kag sa Ebanghelyo, nga hindi magabaton sa sini nga panahon, sing ginatos kapilo. Mga puloy-an, kauturan, ginikanan, kaanakan, kadutaan, lakip na ang mga paghingabot, kag sa palaabuton nga panahon, kabuhi nga wala sing katapusan. Apang madamo nga mga nauna ang maulihi, kag madamo nga mga naulihi ang mauna." Wala sing bisan sino nga nagbiya sang puloy-an o kon kauturan, o kon ginikanan, o kon kaanakan, o kon kadutaan tungod sa iya, kag sa maayong balita, nga hindi makabaton sang ginatos kapilo, kag makaangkon sang kabuhi nga dayon, apang kalakip diri ang mga paghingabot. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo sa sininga adlaw, aton ginaabi-abi si Sister Donabel Ferrer, sang Sisters of the Good Samaritan of the Order of Saint Benedict, sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa pulong sang Dios nga aton nabatian. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Donna. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo kag sa naga-follow sa aton via live streaming. Malipayon nga aga sa aton tanan. Ang Ebanghelyo subong nga adlaw, Martes, Marso 1, 2022, nahanungod sa kung ano ang aton sarang mahatag kabaylo sa pagsunod kay Kristo. Isa kadako nga tema sang Ebanghelyo ni San Marcos, amo ang pagkadisipulo, kag sini nga bahin si San Marcos nagsaysay nga si Jesus nagpaathag sang kaimportansya kung paano mangin sumulunod niya, na ang pagsunod kay Kristo nagakinahanglan sang madalom nga tulumanon kag ang nagahangkat sa aton naangot sa pagsikway sa mga material nga mga butang.
Sa ebanghelyo sa subong nga adlaw, indi gid mahangpa ni Pedro ining tanan nga palaanggira ni Jesus. Kung gani, ginsingganan niya si Jesus. Tanawa, ginbayaan namon ang tanan kag nagsunod sa imo. Nagapamangkot si Pedro kay Jesus kung ano pagid ang ginapangayo ni Jesus sa ila nga nahatag na Manila ang tanan. Kung aton madumduman ang pagtawag ni Jesus sa iya mga disipulo, kag kung ano ang ila ginsakripisyo para sa iya, parihas kay Simon Pedro, kag ang iya utod nga si Andres, nagbiya sa ila mga obra, negosyo, kag mga iban pa nga mga hilikoton para magsunod kay Kristo samtang si Santiago kag si Juan nagbiya sa ila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Mas sami, mangin pareho kita kay Pedro nga hindi naton matungkad ang pagbuot sang Ginoo para sa aton. Ilabi na gid kung ara kita sa tunga sang kalisod sang pagpangabuhi. Parihas kung kita, gapatay-patay hatag serbisyo sa iya, nga mas ginauna naton ang pagserbisyo sa aton Dios kag sa aton isig katawo. Pero madamo pagid kita mabaton nga mga kabudlayan sa kabuhi. Sa pihak nga bahin, hindi man naton matungkad ang pagpalangga sa aton sang Ginoo, nga samas sami ginakalimtan ta na siya, pero padayon ang paghatag niya sang grasya sa aton, nga kung kaisa makapamangkot kita, nga kung ano gid ang ginhimo naton para bugayan kita sa madamo nga grasya. Mga kauturan ko dira kay Kristo, ang ebanghelyo naton karon nagapakita sa aton nga si San Marcos nagpasubra man sa sini nga punto, nga ang mga sumulunod ni Jesus sa ila gusto nga magsunod sa iya, wala nila marealisar nga sila man kasubong sang ila manunudlo, maka-eksperyensya sang pagtilaw kag mga kasakit para sa ila mga tulumanon. Sa sini nga ebanghelyo, si San Marcos nagapahanumdum sa mga sumulunod ni Jesus na manginhanda sa pagpangabuhi, supak sa ginapakita sang kalibutan. Sa baylo, sila pagahukman, kag sa masami, sila pagapatsyon. Si Jesus sa sini nga ebanghelyo, magapahanumdum sa aton nga kita bilang isa ka mahuyang nga mga tawo, misami abinaton nga mahatag na naton ang tanan sa pagsunod sa iya kabubuton. Makita naton nga si Jesus sa sini nga ebanghelyo nakainsyende kag baton niya kung ano kita nga klase nga mga tawo. Wala niya kita ginapilit nga sikwayon ang kalibutanon nga manggad, kundi iya ginapalington sa aton nga mas mahapos ang pagsunod sa iya kung madalom kag hugot ang aton pagtuman kag pagsikway sa mga material nga mga butang. Kung padayunon naton sang tangpad ang pagsunod kay Kristo sa tanan nga bagay, ang aton padya amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Gani, wala na sang kahigayunan nga matunga pa ang aton kasing-kasing silbi mga disipulo. Wala na sing kahigayunan para sa alang-alang nga pamaagi sa pagpangabuhi Kristiyano, suno sang mensahe sang pagigugma kag respeto para sa iban. Gani sa aton pagpreparar sang aton kaugalingon sa sini nga Kwaresma, aton balikan ang tema kag pamalandungan ang mga palamangkotanon sa sini nga ebanghelyo. Ano bala ang akon ikasara nga mahatag kabaylo sa pagsunod kay Kristo? Ang aton pangamuyo mangin subong sini, nga kita magpili kay Kristo Jesus labaw sa tanan, kag ang cross nga aton pagabatunon buwas na adlaw sang pagbadles, magapahanumdum sa aton, nga magpadayon kita sa pagsunod kay Kristo. Kay para sa tanan nga butang, ang Ginoo lamang ang pagahimayaon. Katahom kagkadalom sang aton reflection sa sini nga adlaw, kag nagapasalamat gid ako sa imo kaalwan, Sister Donna, sa pagpaambit sa sini nga aga. Para sa mga gusto makigangot sa mga madres, ang Sisters of the Good Samaritan of the Order of St. Benedict, yari ang ila address. Number 35, Diamond Street, City Heights Subdivision, Bacolod City, 6100, P.O. Box
o magtawag sa 034-432-0504 or magbisita sa ila website www.goodpsalms.org.au. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo